sa Good Vibes, may bag-o naman nga balantayan sa The Upper East sa Mega World. Ang Satuanay Mansion sa Bacolod-Murcia Milling Company ang i-replicate kag himuon nga showroom. May report si Romeo Subaldo. 1920 sa gitpatukod sa Bacolod ang nauna nga industrial mill o kuna Bacolod-Murcia Milling Company. Sunod sa historian nga si Modesto sa unoy, sa tuanay, mas mauswagon pa ang iban nga mga banwa nga may mga sentral sang sa Bacolod pero bangod sa BMMC, naging mauswagon ang ekonomiya sa Bacolod. The richer ones were Isabela, Binalbagan, San Carlos, Talisay, Silay, and Bago. Bacolod was way down. But 10, 15 years after the mill was established in Bacolod, Bacolod now became the center of everything because the banks opened in Bacolod. Mosobra isa kagatos katuig ang nagligad, amo na sinikaron ang ginatidugan sang sentral sadto. Inina ang The Upper East sa property giant nga Mega World. Bilang pagdumdum sa history sa Bacolod, ginapatukod sa karon ang The Upper East House. Ginreplicate sini ang White Mansion sadto sa sulod sang BMMC. Nahamtang ini sa kilid lang sa McDonald's. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Mega World Visayas, ini ang magaserbi nga township showroom sa Mega World sa Bacolod. Our township showroom is designed to pay tribute to the historic institution that used to occupy the township's current location, the Bacolod-Murcia Milling Company. Its vintage look takes inspiration from the elegant and sophisticated design of the BMMC's White Mansion. May ibutang man nga mga retail stores kag cafe sa upper ground floor sini. Kag syempre, hindi madula ang bagon nga naging iconic na sa sining nga sentral. So it's not just a showroom, but it's really an entire house with so many things that are happening, all at the same time. And of course, outside, just outside the house, will be this bagon of trend. In due time, you see already the McDonald's there. Part of the bagon will be the dessert station of McDonald's. Sa fourth quarter ng 2023, ginapaabot nga mahuman ang The Upper East House. Samtang sa October 10 naman, magabukas man sa The Upper East ang ginakabig nga the most beautiful McDonald's sa Pilipinas.